sa Major Sheila May Sanglinis ang kini sa medalyo sa ginagawa din gang rape diri sa Sulat Sandilo. Major nang gabi. Yes, maayong gabi sa tanan, kag maayong gabi sa tanan nga nagaupod sa aton live. No, diri kita subong sa Talatapan, of course, sa headquarters ng Iloilo City Police Office. Ma'am, pwede mo kami matagaan sang detalye sa sining natabo nga gang rape diri sa city? Well, as of this time, hindi kita na makahatag confirmation. Kung ang aton nga ni nga ginabuligan subong, nagpalapit sa aton na Lapas PNP, makabig nato na kaso na sang gang rape. Ang ma-confirm ta is may ara nagpangayo-bulig. And as of this time, priority tanay no ang iyang safety kag of course gusto ta masiguro nga yara siya sa hilway na no sa katalagman. Gin-refer anay siya sang aton nga women's desk investigator for medical examination and psychological examination. So hulat-hulat to naton kung ano ang mangin resulta sang pag-examine medical sa iya kag chikiro naton kung yara na siya sa establing nga kahimtangan. Sa subong initial pa lang pagpangusisa or interview ang ginpatigayon sa aton nga biktima and yara naman no nang although sa sakto na siya nga pang-idaron pero yara naman ang iya mga pila kakatapos ang pamilya nga nagasuporta sa iya kag of course sa bahin niya sa kapulisan we will see to it nga hindi lang sa bahin sa bulig legal ang matag naton sa iya even sa psychosocial, psychological and other pagid niya nga panginanglanon buligan gid ni namon no but as of this time padayon sini ang pag-imbestigar man sang aton nga women's desk investigator no nga in charge sini investigator on case sa sining kaso kag hindi pa naton gid ma-confirm kung makabig na naton ini nga kaso sang gang rape. Ang ma-confirm tanang subong is ang iyang gindagop sa aton nga biktima siya sa pang-abuso sexual. Ilang edad mo? Yara na siya sa hamto nga edad. Ang informasyon to nga nakuha naton is yara na siya sa 20 anyos. Ma'am, tungkol sila gang rape, pila ka persona nagtawag sa iyo? Well, initially, Okay. pero wala pa man siya gid na kuhaan sang formal pagid nga panaysayon no sang aton nga investigador kay ginhingagaw gid siya anay madala sa kag ma-refer sa for medical examination kag psychological examination. So may at least duwa ka gintuad to ang aton nga biktima. So we will confirm, we will check sa mga follow-up investigation kung indeed ang ining duwa ka persona is involved gid man sa pagpang-abuso sexual Paano sa na iya. abo ang pag-gang rape? Ma'am, kaysa nung ninatabo gid ang pag-gang rape sa biktima? Well, initially November 1, no? Kung piyesta minatay gid, no? Tuon gid. Mamining duha ka mga ginaaligar nga nag-rape sa iya. Estudyante man na sila, ma'am. Well, Nasa legal limitado pa lang subong, no? Sa sakto naman sila nga pang idaron kag wala liwan ini siya sa biktima naton. So kilala man niya, no? But hindi pa ma-certain gid ang matutuod nga pangalan sang isa. So na-identify niya lang kay nang usual man bala nga makita niya, makaupod niya kag amo na familiar sa iya. So ginatsikar pa sang aton mga investigador anong background no sang ginatudo nga mga suspetsado. And paano nga ginaligar gintudo ag anong kay ano ang mga circumstansya anti sang kapag mentionar sang aton nga biktima nga na ano gid man siya ginabusuhan gid man siya sexual. Paano ma'am? Paano kuno nga allegedly gin-rape siya sang duwa ka mga lalaki? Well, hindi tap man siguro mapatpat gid no sa subong kung paano gid intuto ang pagpang-abuso sexual sa iya kay sa nasiling naton ginhingagaw gid siya na refer for medical and psychological examination. Ang ano lang dito is according sa iya posible nang may ginpainom sa iya kay tinadulaan gid siya sa kuan. Ano sa mamang pagtabo sa paglugo sa iya ilinom sila no?
Well, gina-checkar pa na naton. Gina-checkar pa na naton, gina-imbestigaran na naton ang ina nga mga anggulo kay sa subong very raw pa, no? Limitado pa lang ang impormasyon nga nakuha naton. Ma'am, with the initial information na natabo ini sa boarding house, so basically, ining babayi, iya ni boarding house. May information kita nga sa isa ka hulot, pero gina-checkar naton kung ang hulot nga ina is boarding house bala or base kung siya na sa bahin sang ginatudo nga suspetsado or base sa iya kilala. Gina-double check pa na naton but hindi ginadaya ang klaro lang is hindi nadaya ang lugar or panimalay sa ato nga biktima. Pero estudyante ni siya, ang biktima. Yes, so estudyante. So if ever ng boarding house ni siya, ma'am, basically, ang babayi outside the city of Iloilo yung residence. Ang initial naton nga information is gapuli siya sa malapit nga probinsya diri sa siyudad sang Iloilo. So diri lang siya tungod nga nag-eskwela siya, no, first year college student siya sa isa ka bulutuan diri sa siyudad sang Iloilo. Ang ginatudlo ang medical legal, ma'am. Wala pa, no, gin-refer pa lang to siya. Ginahulat pa naton ang resulta. ang ginatudlo nga allegedly nag-rape sa iya, upod niya sa balay. Kilala niya. kilala Ang niya ma-confirm lang naton as of this time, familiar sa iya. Sa edad, mga pila pang edad Legal no, nga naman amam. nga pang-idaron. Oh. Estudyante man hindi pero siya. Hindi pa naton ma-confirm, pero kilala niya. Kung ma-testify yan gid man ma'am ang mga suspetsado. Yes. Kamagen. Ma-testify gid man ang mga suspetsado. Anong ginanamin naton nga Matudlo Ma-identify yun. yes, oo. Gani nga na nakahatag siya sang pangalan. Although ang iban to is certain or alias, ang isa to, pero ang isa may complete gid nga pangalan. So gina-checkar pa na naton, kag gina double check ta paano kakandak pa sang follow-up investigation man ang aton nga investigador samtang gahulat kita sang resulta sang medical So duwa lagi ang konfirmado nga ma-identify niya or may other pa nga nag-obra ni siya. Initially, duwa ang ginatudo niya. So check your ronda pa na, no, base ang ginatanaw ta sinidiri is lang taon ta kun antes sina sa sinuupagid ang mga kaupdanan. 2 questions ako. Kag ang isa pag ginatanaw nato sinidiri is base posible may mga upod sila bala nga makabulig ni sa aton biktima, especially makahatag sang ila panaysayon bilang witness. So dako gid nga bulig iniya sa aton nga biktima kun base man lang nga may mga upod pa sila or malapit dira nga nakahibalo gid bala kun ano ang nagkalatang. Ano ka matuod nga pagbugtaw yung sangag wala na sa panapton amo ni ginabasihan yung kinimuslan sa medyo surprise. Hindi pa kita subong ka-confirm sina, no, kay may mga initial pa lang to kay way pagid siya nakapatpat sang tuman ka detalye gid, no, sa mga natabo sa iya. Ang iya lang yang ang gin-mentionar sa aton lapas PNP nga dako ang pagpati niya nga posible may ginpainom sa iya. Last question, anong status sa ginatudlo ng suspect ara pa sa boarding house kun wala na? At subong ti at large kag amo na ang residido man ang ato nga biktima nga magpasaka sang kaso sa sining ginatudo niya nga mga nagpagpang-abuso sexual sa iya, kag amo ni subong ang priority sa pamunuan sang ICPO nga ma-extend naton ang tanan nga bulig sa aton nga biktima, especially ang priority na paghatag justisya. Kung mapamatud-an nga ang ining ginatudo niyang masuspetsado, amo gid man ni ang matutuod nga responsable sa pag-ubra sang hindi maayo sa iya. By the way, ma'am, kumpirmado, ma'am, nga ara sila sa influence sang makaulubog ng lingnan. Well, confirmation ang pag-ambala naton, as of now siguro hindi kita makakonfirm pa, kay padayon pa ang pag-imbestiga. Di ma'am ko mapatuko din ma'am ang ginaligar ni ma'am naging rape niyang biktima ni ano posible mapasaka ang kaso sa suspetsado. Rape kag depende ina kung pila ka counts na. So nakadepende gid na sige hapon sa mangin panaysayon pa sang aton nga biktima. Sa natabo nga ni sang sa natabo to, ma'am? Ang information nga ginpalabot sa aton November 1, pesa minatay. November ano na subongan niya? 4. Anong mga faktor nga away siya dayon nag-report sa ato sininga police? Ano? May posibilidad nakamuno siya, nakaistorya siya nga. Well, hindi waita pa mismo na istorya gid ang investigator on case.
But for quite some time nga nanging chief WCPD kita, usually ang mga rape cases naton delayed gid man ang pag-reveal kag pag-report. Madamo ina ang mga factor ang naga-influence nga ang hindi sa gilayon makasik sang bulig, no, kag makareport ang aton nga mga biktima sang pagpang-abuso, especially mga kababayenhan nga biktima sang pagpang-abuso sexual. Common is of course may mga pagpamahog, ikaduha is may mga kadlok nga base kung ano ang mga impact sini sa mga himata nila, mga pamilya nila. Kag of course may mga ginaulikdan, especially kung estudyante siya, may ginaulikdan nga may mga masakitan nga mga malapit sa iya kabuhi, no? And of course damo gid mga butang. May mga ara man nga wala siya access, hindi siya kabalo kung kay sino siya magsalig, sino siya magpalapit, no? Maka-assure siya balaihan, nagapangita siya sang assurance nga buligan siya, or basi bala may mga pagpangduha-duha nga basi kung patihan siya or hindi. So madamo na ang mga butang nga ang hindi tanan nga mga biktima sang pagpang-abuso sexual makareport sa gilayon. Sang ulan ni sa ma'am nagpadangat sa iya nga reklamo ang biktima. Well, sinilang After nga natabo, nalagyo dayon ang mga suspect, ma'am. November 1 siya, natabo. Sinilang. After nga natabo, November 4 na. pagbugtaw niya, arak mga suspect or napulo Wala. Wala nang mga suspect? Wala. Ma'am, since nga November 1 pa natabo, November 4 na subong, hindi na kita makapatigayan sa hot force operation so that na madakpan nato ng mga suspect. Alang-alang na. So anyway, ang hustisya ara gid ina sa gyapon. We will resort into regular filing. Mas gintagaan naton prioridad ang medical nga sitwasyon sang aton nga biktima kay dealing with victims of sexual abuses, especially to women. May mga pilaman ka mga indicators or manifestations nga may mga signs nga ang of course hindi lang tungod sang pagpang-abuso sexual sa iya, pero makita mo ya nga may mga iban pa sila nga kinanglanon nga bulig, like psychological assistance nga kinanglanon and emotional nga mga support, no? So nakita naton nga kinanglan tayaan ay i-priority na, no, sa aton nga biktima, and with the help sang iya nga mga relatives, especially sa ang utod niya kag sang iya to nga iya, if I'm not mistaken, kag sa mga WCPD. So amo ni siguro nga nagabakod man ang panimuot sa ating biktima nga iporsige gid na. For the record lang, ma'am, first year college student kid man ini siya. Amo na ang information nga first year college student ini siya diri sa siyudad sa Iloilo sa isa ka bulot. Last question for me, kamusta subong ang biktima din sa subong? Ara sa inakop sang iyang pamilya. Saan o magwa ang aton nga medical report? Gina-follow up pa sang aton investigador. Ma'am, possible nga same school lang sila. Hindi ko kahatag confirmation kay wala kita sang information as to the educational background, no, sang duhangan ni kaginakdo. Okay. Ma'am, makita nga boarding house. May taga-dumala dito, nakahibalo, nakaturpangod sa ilang taga-dumala, nakahibalo sa nga sitwasyon niya nga ginabusunin may duwa ka lalaki na naglugo sa iya. Hindi ta pa na ma-confirm kay gina-follow up pa ina sang aton nga investigador, gina-checkyar kung may mga idea sila sa natabo. Ma'am, lastly, sa kasubong sining natabo, ano dapat ang obrahon sa mga victim first? Well, ang sa tanan nga mga nagaupod sa aton sa punglay, no, nagapamati sa aton, ang aton sini nga panugyan nga any form sang pagpang-abuso nga nagkakatabo sa inyo, ang feel free nga magpalapit sa otoridad sa kapulisan, pangayo gisang bulig kay ang kapulisan yara established ang talatapan sang Women and Children's Protection Desk. Sa tanan-tanan nga police station naton may WCPD kita. So we can give assurance nga itratuhon ina nga confidential kag private, no, with utmost privacy
kag siguruhon gina sang aton sa PD nga mabuligan kamo. So ang importante lang is para mabuligan kamo, report gid, pangayo gid bulig sa otoridad. And kung gaalang-alang kamo personal nga magkadto, saligi ninyo ang inyo ginikanan, inyo himata, ang inyo amiga, kag magdiretsyo gid magpangayo gid bulig sa mga kapulisan. Kaya ang kapulisan kabalo gid na iya kung ano ang dapat ninyo obrahon kag anong nagakaigo nga bulig nga ipatigayon sa inyo. Okay. Major, thank you. Well, Ayun, guys.